ako'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo Jesus. Ginasaulog naton subong ang kapiyastahan sang dedikasyon sang basilika sang letran. Dayawon kag pasalamatan naton ang Dios sa sining bag-o nga adlaw. Bag-o nga higayon nga kita makapamati kag makapamalandong sa iya pulong. Mga pulong nga maghatag sa aton sang inspirasyon kag giya sa sini nga adlaw. Tan-awa, ang puluyan sang Dios yara na sa tupad sa mga tao. Magapuyo siya sa tupad nila, kag sila mangin mga pungsod niya. Kag siya Dios nga kaupod nila. Mga muyo kita sa karon nga kapiyastahan sang pagdedikar sang basilika sang letran. O Dios nga amon amay, imo ginaaman para sa imo kaugalingon ang isa ka walay katapusan nga templo nga nahimo sa mga bato nga buhi kag pinili. Padamua sa imo simbahan ang mga bugay sang espiritu agud nga ang imo matinuuhon nga banwa magpangabudlay sing walay untat sa pagpatindog sang langitnon nga Jerusalem. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 2, versikulo 13, tubtob 22. Sa nagahilapit na ang Paskwa sa mga Hudeyo, si Jesus nagtaklad pakadto sa Jerusalem. Sa templo, nakita niya ang mga negosyante nga nagabaligya sa mga baka, mga karnero, kag mga pating. Ang mga wanogbaylo sa mga kwarta, digto nagalingkod lapit sa ila mga lamesa. Naghimo siya sa ginughanot nga lubid, naging panabog niya sila pagwa sa templo, upod sang ila mga baka kag mga karnero.
Ginpanumba niya ang mga lamesa sa mga manugbaylo sang kwarta, gani nawasag ang ila mga kwarta. Ginhambalan niya ang mga tao nga nagabaligya sa mga pating. Kuhaan ninyo ini tanan dire. Dili ninyo pagimua nga balaligyaan ang balay sang akon amay. Ang iya mga gintutunan nakadumdum sa mga pulong sang kasulatan nga nagasiling. Ang katutom tungod sa imo puluyan subong sang kalayo nga nagalapos sa akon. Ang mga Hudeyo nagpamangkot kay Hesus, ano bala nga tanda ang imo ipakita sa pagpakamatarong sa imo ginhimo? Si Hesus nagsabat, gub-an ninyo ini nga templo, kag patindugon ko liwat sa 3 ka adlaw. Ang mga Hudeyo nagsiling, ginpatindog ini nga templo sa sulod sang 46 ka tuig, kag patindugon mo lang bala ini sa sulod sang 3 ka adlaw. Sa pagkamatuod, si Jesus nagatumod sa templo nga iya lawas. Sa mabanhaw na siya sa mga minatay, nadumduman sang iya mga gintutunan ang iya mga pulong. Dayon nagtuo sila sa kasulatan kag sa mga pulong nga ginsiling ni Jesus. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong aga sa imo, Sister Ameling, kay sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan. Ato sa mga nasaulog ang kapistahan sang dedikasyon sa mga basilika ni San Pedro kag ni San Pablo, mga apostoles, kay na basilika dito sa Roma. Sa mga tuig 300, ang emperador nga si Constantino nagpasad sang basilika, dako nga katedral sa ibabaw sang lubngan ni San Pedro, kag ang pag-reconstruct nagsugod mga 14th century, kag ang subo nga basilika ni San Pedro natapos ginsog konsagrahan sang 18 sa Nobyembre 1626. Kag sumon ang construction sang Basilica of St. Paul sa Via Ostiense ginsugdan ni Valentinian II sang tuig 386, kag iya gin improve ang gamay nga simbahan nga ginpatindog ni Constantine about St. Paul. Apang naguba ini tungod sang sunog sang 1823, kag bago nga basilika gin konsagrahan sang December 10, 1854 ni Pius IX. Kag iya gin hiusa ang 2 ka selebrasyon, nga mo ang isa ka selebrasyon kag dedikasyon sining mga 2 ka basilikas ni San Pedro kag ni San Pablo. Anong mensahe niya para sa aton? Among pag-iusa sang tanan nga mga Kristiyanos sa dalom sang pagdumala sang simbahan sang Santo Papa. Tiyan mo na, no? Kung kaisa, masyado sa aton kainot-inot, masyado sa aton kaid-id, basta